Kaagyari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Diri sa Negros, makita ang isa sa top 100 green destination sa kalibutan. Isa ini ka isla nga napalibutan sa mga mangroves. Kagang ipandri, masobra na sa 300 years old nga mga mangroves. Pwede mag-swimming, pwede mag-tour, kag pwede i-enjoy ang nanari-sari nga mga seafood sa isla. Pero, isa sa mga hindi pwede diri, ang pagsuksok sang tupis sa mga bisita. Lagawan tani buwas sa tripping ruming at 10 a.m. Kag isa na naman kalolo nga tricycle driver ang ginbalikan sang iyang suki. Wala man sa may nabilin nga mga pagkabutang, pero luyag siya buligan sang amo nga pasahero. May pa-surprise sa iya bag-o nga i-trike nga magamit niya sa pagbiyahe para hindi na siya maayawan. Ang ini naman nga hitabo aton saksihan sa Sunday sa Baganihan.